Local Government Unit San Sebastian Tique nagpamasyar sa Santa Barbara. Nagpamasyar sa Munisipalidad sa Santa Barbara ang mga local officials at mga empleyado sa Munisipalidad San Sebastian Tique. Ini ang ginpangunahan sa ilang Municipal Mayor Juanita de la Cruz, Sangguniang Bayan Members Honorable Gaseva Recopuerto, Honorable Dionela, kag Honorable Vimoel Rendon. Sila ang kinabi-abi sang aton na halangdon nga Mayor Danny Superficial, upod man sa kay Santa Barbara Sangguniang Bayan Member Lucero. Ang ila pagkadto diri sa aton ang kabahin sa ina trip and study tour on ecological solid waste management. Iluyag mabal-an kung ano ang estado sang kapareho sini nga programa sa Santa Barbara. Ang local government unit sa Sebaste ang ginatagan sa orientation towards the solid waste management program sa Agriculturist II sa Santa Barbara nga si Mr. Sornito Jr. Iya ginpaathag nga pareho man sa ila ang Santa Barbara ang nagapamroblema man sa basura. Pero tungod sa aton mga ordinansa, ginpatuman, mapahagan-hagan nato na paglapta sini. Ilabi na ang Municipal Ordinance No. 3 Series of 1992 kag ginadumilian ang paghaboy sa mga plastik kag papel kag anuman nga basura sa kanal kag sa pampubliko nga lugar. Municipal Ordinance No. 11 Series of 2008 nga nagaregulate sa pagbaliga kag paggamit ng plastik bilang suludlan kag ang no segregation, no collection policy sa munisipalidad. Suno kami Mr. Sornito ang vision sa Santa Barbara nga sa tuig 2018 mangin garbage-free municipality na kita. Kinkatuan man sa mga bisita naton ang Santa Barbara Centennial Museum and Information Center kag ang Simbahan Katoliko sa Santa Barbara. Local Government Unit San Sebastian Tique nagpamasyar sa Santa Barbara. Upod kay Ruby Suganov Flores kag June Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.